Tabi ka na, naka-detox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sport Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:32 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa ito sa Kalawansong Klinika DTX sa Coffee Mix. May kapi ka na, naka-detox ka pa. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Kampiyon, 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 kampiyon! K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo! Good morning! Western Visaya! Welcome na mga ka-K5 sa ato sa nga pagpangalagad sa Martes nga edisyon sang Balitang K5 sa Umaga. Sa gihapon mga ka-K5 sa inyo kinaandan, kita ang inyo alagad sa kahanginan. Ako naman si ka-K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Amo
Kamusta ang inyo sini nga bugtaw mga ka K5? Kamusta ang inyo sini nga aga? Isa ka manayanaya nga Martes para sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Today is the first day of July. July 1, 2025 mga ka K5. Hulyo 1, tuig 2025. Sa aton sini nga mga ka K5 mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Nagaupod gid sa aton sini nga pagpangalagad mga ka K5 diri sa balitang K5 sa umaga. Aton gid nga ginatamyaw sang panibago nga aga mga ka K5. Ang aton sini nga adlaw sang Martes. Because labing una ini nga adlaw sa bulan sang Hulyo mga ka K5. Daw kadasig lang sang aton sini nga tiyempo mga kuturan. Sa sunod nga bulan, August na. Pagkatapos ng August, bare months na. Panika-tika na ang aton sini nga paryente nga si Jose Marichan. Alas 4:37 mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad ginaabi-abi tanang inyo sini nga presensya sa mga aga sa pag-upod sa balitang K5 sa umaga mga ka-K5. Good morning gid sa aton sini mga solid listeners sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati mga suki naton sa kahanginan. Ang aton sini mga vendors sa nagkanlaing nga merkado publiko sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning sa aton sini nga mga taxi patrollers, WBTC patrollers, modernized kag traditional jeepneys. Sa aton sini mga tricycle e-bike driver, sa mga Grab patrollers naton sini. Nagapamati aga pa nakatune in sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa mga ginikanan, mga nagapamati sa tagsa nila ka mga panimalay. Pinaagi sa ila mga tagsa ka mga radyo sa FM dial. Ang 88.7 mga ka K5. Sa aton sini nga pagpangalagad. Nga upodged, nagaupodged adlaw-adlaw aga-aga sa aton. Sa mga farmers naton nga aga pa nagapangapi sa klinika DTX Coffee Mix. Sa aton sini nga mga ka K5 mga nagadigamo kay may klase, may opisina mga ka K5. Mayad-ayad nga aga sa inyo nga tanan. Sa aton sini nga mga K5 solid supporters KISS. Ang always gid nakatutok diri sa K5 News FM. Sa K5 Fans Club International 1 and 2. And of course, ang hindi gid magpaulihi, always present, wala sang absent. Ang aton nga mga overseas Filipino workers kag mga online viewers nakatutok subo nga aga pa nagabugtaw, nagaupod kay K5 Ray Espeha Umalay. Diri sa balitang K5 sa umaga, ang aton sini nga mga K5 balita sa umaga solid supporters. I-like, i-follow mga ka-K5 ang aton sini nga Facebook Live. Kay live na live kita nga mabatian kag makitaan pinagi sa pila naton sini ka mga social media platforms ang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Like, i-follow, i-share sa aton sini nga mga ka-K5. Kinatamyo tanasang mayad-ayad nga aga, happy listening. Sa aton sini nga mga suki kay Mambings PSG, kay Rapista Arby Latombo, kay Ricky Boy Poras the Great. Kita ay man kami ni paring Ricky Boy. Ang imo nga kape, sokta lang to si Migo mo Raymart. Dari Ricky Boy Poras. Karon ba si magkita ay kamuna sukta lang siya. Jillian Joy Basco Balaan. Jillian Joy, good morning gid, mayong aga sa Ray, blessed morning, always present. Ma'am Raquel Gubatanga, mala isa kang himala, Ma'am Raquel Gubatanga nga nagbugtaw kag nag-comment aga pa.
Si Sir Ricky Boy ni aga pa ni si Ricky Boy Poras ga pangapisong klinika DTX Coffee Mix kay do paborito yung gining DTX Coffee Mix. Pag una yang tilaw sang DTX Coffee Mix nagmuludlo mataya sang karamit. Nonoy Heraldo, good morning sir. Ngapita samtang gamonitor sa imo nga mga balita. Mamning Ilomba, thank you Lord for another new month. Amen. God bless you and good morning Sir Ray. Salamat gid Mamning Ilomba sa imo sining nga pagupod. Diri sa aton sining pagpangalagat. And of course, kinapasalamatan tang mahal nga makako for another month sa bulan sa Hulyo mga kaki. Winifreda Sarmiento, good morning. Kay Miming Lapating Branya. Sa kay Ma'am Maricel Baloro Kasipli, gwapag-gwapa sang Barangay Balabago. Haro mga kakipay. Ma'am Josephine Florendo Diaz, good morning. Sir Ray, always gid kada agad nga pamati sa imo. Salamat gid sa imo nga programa. Salamat gid Ma'am Jocelyn Florendo Diaz. Ang oras mga ka-K5 alas 4:41 na sa aga oras na. Para ibalaw naton ang lakat sang panahon weather update with ka-K5 Wingwing Senyeres. Kag sa iya sining case sabihan aga pa. Good morning Sir Bibot Betsolosyo. Pero bago na mga ka-K5 ang aton sini mga balantayan nga mga balita subong aga diri sa balitang K5 sa umaga, mga top stories of the day, mga headlines nga aton sini banwa pagatalakayon. K5 Ray Espeja Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Ang aton sini mga pangulong dinalaan ang ginadulong sa to sa Kalawan sa Klinika DTX 500 Food Supplement kag Klinika D3 Bio. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Sa mga balita, mga ka-K5 Police Major Lailin Sencel, bago nga spokesperson sang PRO6, samtang Candita Banda ginlubong na sa Tubungan Municipal Cemetery kahapon nga adlaw. Pamilya ni Candita Banda nagapangayo sang padayon nga pagpangamuyo para sa iya nga kalag nga ginabuso kag ginpatay sang sospitsado nga si Aljon Halmura sa Barangay Ingay, Tubungan, Iloilo. Sa dugang nga mga balita, mga kakipay, babayi nga nagatabok sa dala na bungguan sa distrito sang Haro, samtang mga bag-o nga mga opisyales sang probinsya sang Iloilo formal na nga nagpatigayon sang ila sini nga oath-taking kahapon nga adlaw. Madumduman nga ti kahapon mga ka-K5 alas 12:30 sang hapon. Opisyal na nga nagpungko bilang bag-o nga mga opisyales ang mga newly elected kag re-elected officials sang mga kabanwahanan na probinsyahanan kag sa aton sini nga mga senador. Sa aton sini nga mga ka-K5. Samtang sa dugang nga mga balita, Mayor Raisa Treñas ginpromisa nga bukas permi ang iya opisina sa tanan nga mangayo sang Buli. Tuod bala Mayor, sana all Mayor ha. Magsaka kami da sa babaw ha. Bukas ang opisina mo labi na gid siya. Wingwing Senyeres ang magsaka dito kag may dalang letter para sa lechon ha. Samtang ko tama report sa aton sining intern reporter with ka-K5 Maria Ella Latosa, bangkay sang lalaki nga nasapuan malapit sa sapa sa banwa sang Tigbawan ipaidalom sa autopsya. Alas 4:45 sa balita sa weather update ka-K5 Wengweng, ano ang aton sining nga balita subong nga aga sa imo report, please go ahead. K5 Weng, go ahead. Di ka pa nga lupalop sang digdig lagan nga kinap Yes. pa outer space ka pa nagkadto ka pa tos ba nagsakay ka pa sa kag ginlantaw to ang bagyo sa gwa sang Oo, bago lang ta halin
bago lang tahalin sa sa Philippine Area of Responsibility ka kay Fiber. Ata kay ang ginsenda naton ti hindi ko mo open ti ginsend taliwat sa lain naman nga account ti hindi why ta karon ti makita to ang tsura duman ni ka kay Fiber sa kay sabihan ti do ka Dinaanad ka haw? Dinaanad ka magpasundayag sang imong face up? Sige. Kamusta ang aton itong LPA to kapon to nadula na? Yes, no, kay K5 Ray, ang LPA bala naton kahapon no, as of 3 a.m. kay inasang aga, mayara sa gihapon sang low pressure area nga gina-estimate kay K5 Ray nga yara sa 650 kilometers east of Infanta, Quezon kay K5 Ray. Bali, ang nag-apekto man ang southwest monsoon sa Visayas, Mindanao, Central Luzon, kag Southern Luzon kay K5 Ray. So, ang aton nga kung maka-experience makita sang talithi o kung pag-ulan kay K5 Ray ang tugas sang southwest monsoon kay K5 Ray kag indi sang aton nga low pressure area. Okay. Sa aton sa mga K5, so at least no sa aton sa mga kulturan ibindo nga ti ara pa ang low pressure area. Sa aton sa mga K5 but then tido hindi man gid makapekto diri sa aton no ka K5 weng. Yes, no kag pagid ka K5 Ray ang adlaw karon bala magabutlak siya 5:31 a.m. and syempre ang sunset naman sa kapit pa sa mga sunset lovers 6:29 p.m. karon ka K5 Ray. Kag ang syempre makita man naton ang ang bulan moonrise 10:40, kung makakita ka karon magatangra ka sa babaw, makita mo na ang bulan alas 10:40 and ang samtang moonset naman kay K5 Ray 10:04 p.m. karon sa gabi. Okay, sige. Anong imo sa nga case sabihan aga pa? Syempre kay K5 Ray ang aton nga case sabihan subong aga hambal gani ni K5 Weng ang mag-andam kay ang tanan nga bagay may balos kay K5 Ray. Ang imo nga ginakalipay subong pwede mahimo nga ihibi mo sa ulihi kag ang kabudlay nga imo nga gina-experience subong mangin kadalagan mo sa ulihi ka K5 Ray. Grabe man ba do ginapakulbaan man ang aton sa nga mga nagapangalipay subong aga ba? Diba? Siyempre may man ang madalom nga nung butsi yes. Sina. Kaya si Mambas la karon hindi ta magpangalipay kay tido kulbaan do ang balik ka kay Pebing to mag-andam ang imong kalipay mabayluhan sang kasubo. Hindi may mga factors kita nga gina-consider kay K5 Ray. If your happiness comes from sa kaayuhan, yes. Why na iyas ang problema? But if your happiness comes from bad doings or wrongdoings, no? Dira kaya dapat nga kulbaan. Ginaklaro talang kay Paiway nga. Kaya siyempre, ang aton sini, we are advocate of happiness and tawag ni excitement. Ang aton sini nga mga nagapamati subong nalipay gid subong aga nga basi bala magumpa ang adlaw nila ka kay Pebweng. Basi ang masulo nila. Ay dito lang ko mga lipay kay bali ka kay Pebweng maibi ko dumandaya sa uli. Pero sa madalom nga rason, para at least bala mamuti ang mga kaysabihan ni kay Pebweng mga matalinhaga ini. Wow. Kag ang mga napakaintindi lang sini ang mga aram. Wow. Ang may mga madalom nga mga paminsaron kasubong ni Jose Rizal. May meaning behind those words kay K5 Ray. Amo paras babla sa Biblia kay kay sa Ginoo, very matalinaga na ang Dios mo. Very kita mo yung mga parables nga mga dapat maintindihan sa aton sini nga mga K5, no? Yes, sa aton sini nga mga tuturan so dapat nagagata ang utok mo subong nga aga, nagainom ikaw sang klinika di Tribayo. Yes. Kay hindi mo na mahangpan kag intindihan ang matutuod nga meaning sang kaysabihan ni K5 Weng kung hindi ka mag-inom sang di Tribayo mga K5. Okay? Yes. Sakto man, subot siningon may mga tawo nga grabing kalipay. Yes. Pero ang ilang kalipay naghalin sa kalainan. No? Sa aton sining mga sampong, for example, nakita nila ang ilang sining upod sa trabaho. Nga tawag ni nga nagapangabudlay or nakita niya ang ilang sining upod sa trabaho nga ginamimuhan, gintagaan sang ginakigan. Wow, dito kadto sa may kitchen area ka magiriki kadlaw. Tapos makadto sa may kitchen area ka gaba mo. Pero hindi na yan di sa stasyon, no?
Hindi na de? The end. Ha? Hindi namin ko, hindi na de, di ba? Waay, Waay, ano? Oh. Amo na ya. Kung kapangalipay ka against imo sining kasi pareho baan ka gid no. Kapit pa Yes. kung pagbukas mo sa pertahan nadakpan mo sa gabing bringisi ya. Sining ka magka-K5 no. Na, tapos ka gid makasandad ka gid wala pilas. K5 ba weng? Yes na. Kagapin pa ka kay Fiverr ang amo na gani no. Ang hindi tungod kay for example bay may isa ikaw ka tawo nga may natapakan bala ka kay Fiverr nga iban nga tawo. Kaga ano ikaw ang na-experience mo subong nga kalipay bala like Di man kung may natapakan ka nga isa ka tawo, no? Bay kung may natapakan ka nga isa ka tawo, syempre man ba siya agoy? Hindi. Sa pagid. Ano? Butsingon lipong ka gid mo yun. Iway mo nakita. Kada ko nako tawo wala pakan mo pa. Di posible sa nason malapakan man ikaw. Nang balik ko ron nga pamati si mo nga di ka di. Ganun ka kipa yung malapakan tao man nga kadako-dako tao malapakan mo pa. Kung ginuto ka mo may tendency malapakan mo gud, no? Sige. Pero nang ginanamin mo yung lapak ano? Ano syempre like ano bala kay Fiverr ang ano ganira? Dali lang. Padayon na. Ang ano, nalapakan means ka kay Fiverr, hindi physically. But Hindi ano, literal. Bali, ginubram siya, dugin pa kanubuo siya para ikaw maging mataason ka kay Fiverr. Correct. Oo. Ito na, no? Sa aton siya nga mga ka-K5. Ano pagid nga nalipay ka, ang happiness mo comes from wrongdoings. Ano pagid na mga iban nga mga bagay? Syempre, for example, kay Fiverr, ang imo nga, may nakuha ikaw nga isa ka butang, pero hindi sa manami nga paagi. Oh. For correct. example, nagmanggaranon ka, nakabakal ka sa mga bago nga butang, nakabakal ka sa balay, sa mga gadgets, kag tanan nga appliances kay Fiverr, kag nagnami ang imo nga kabuhi. Okay. Pero, ang ginakuaan mo sina kay Fiverr, hindi sa maayo nga butang. No, wala mo gin pangabudlayan. So, may tendency nga, isa kadlaw, in just a blink of an eye kay Fiverr, madula tanan nga kamayo o kon kasadyahan nga sa imo subong. Correct. Nga imo gina-enjoy. Yes. Sa aton siya nga mga ka-K5, Frank Constantinopla, good morning, ma'am nining lipating pabra niya. May basi nagapabulag-bulag lang siya, ma'am Weng, amo na nakatapak sa. Laura Sumagaysay, good morning, gid ma'am Laura, good morning, gid sa kay Joy Ainaga Arguesa, kay Sir Danny Diomedes Agpalo, good morning, Sir Alex Sasabo, sa mga 50 live viewers naton sa Bungaga, kay Pat Molenyo, kag kay Sir Pastor Nemesio Tahala Senior, ang pinalangga nga amay ni Macho Kulit. Ka-K5 Weng? Sige. Ano ganitong next nga line? Ang imo nga pangabudlay subong may mo kadalag-anom sa ulihi ka kay Fiverr. So ano naman ang iyang butsilingon? Syempre, hindi tungod nga do nabudlayan ka kay Fiverr, no? May mga times nga ang term bala naton puraot, gid, tagkiriwi, mga mo na bala kay Fiverr. No, hindi tungod kay grabe ang pangabudlay mo subong, hasta sa uli pangabudlay na lang. So may mga times ka kay Fiverr nga ang amo na gani no, may Ginoo kita, gina-bless gid kita. Kaga blessed are those gani kuno kay Fiverr nga mga poor kuno, mga pigado na amo na kay Fiverr nga. Ang mga nagapangabudlay, nagabaka-baka, Yes. ni Tita Luwings, no? Maria Luisa Garcia di Honorable Kagawad o Barangay Rumbang nga may pinakamanamit nga catering sa bilog nga putotan. Bangod ni siya nga pangabudlay, baka-baka, sang luto, sang apritada, luto, sang chicken, Garden Blue? Garden Blue? Kag sang lumpia, Shanghai. Amo na nga gina-bless gid siya permi. Hindi lang manamit ang iya pagkaon, kundi ang iya luto halin sa iya tagipusoon. Okay man kagawad, no? Hello SB Ray, July 1 na, first day na sang imo nga posisyon as SB member sang pututan. No? Ga-celebrate man ako kay first day ko man. First day mo man. First day mo man nga appointed
as the official nga siksiktari. Kahapon to bla. May celebration to sa Banwasang Putotan. First time ta magpakita. Tumo, may aspiran, yuhuya man tayo. Yuhuya pa tayo. Hindi taksaho bla. Sige ba, example ka, uya-uya ba? Malawag siya. May nga po na SB. Tapos, ginawag galanta. Lawag galanta sang host. Kaya do first time ta do first time ang public appearance. Kaya first time tawag nga honorable. Grabe, no? Praise the Lord. Thanks God. Sa atong sini nga mga ka-K5, paglawag sang host. We would like also to acknowledge the presence of our newly elected officials and subong nga hapon ari diri subong nagaupod gid sa aton si Honorable Reynaldo Omalay Jr. May kakamaan kong malipay gid ikaw. Makupos mako sa bangko ko nambal to mga tawo ko sino na si Reynaldo man sino na man. Duay man sang Reynaldo nga nagpadlagan sa pututan. Good morning sa Allen Volkeren. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalaga Jerry Kalumpay. Good morning. Marlon Chong. Kay Ma'am Aurora Sirodo Sinyeres ang tag-iya sang Sirodo Complex. Kay Paiba Weng. Kasano pa? Ay, hindi naglinyo ang Sirodo Complex na. Kasi parente. Sige. So mo nang case sabihan ni K5 Weng Senyeres. Ang case sabihan sang Ginoo subong nga aga makita sa Psalms 103 sa aton sini nga mga okon 100 verse 100 chapter 3 no sa aton sini nga mga or verse 3 sa aton sini nga mga K5 no. Ang hambal diri sa Psalms mga K5. Know the Lord is God, it is He who made us, and we are His. We are His people, and the sheep of His pasture. Kakay-5 Weng Senyeres. Nagambal ka the sheep of His pasture, silingon, kung ipaanggid naton sinibla sa aton sini nga mga kuturan, no? Do kasubong ini nga kita ang tawo sing Ginoo. We are the sheep of the Lord, no? Sa aton sini nga mga kakay-5, kita ang tawo ya sa iya sini nga kaharian, sa iya sini nga balay sa aton sini nga mga kakay-5 Weng. Yes. Know the Lord is God, it is who made us, and we are His people. Sa aton sini nga mga kakay-5, no? It reminds us mga kakay-5 that why kita diskalibutan kung wala kita gintuga sang Ginoo kakay-5 Weng. Ang sa aton kakay-5 Ray ang kung i-translate naton mabal ang Ginoo amo ang aton nga karnero. Kag kita ang iya mga tupa, no. So meaning mga KK5 ang kumambal binaton ang kangay sang isa ka karnero mga KK5 Ray, no. Kita ang ginatatap no ang mga tupa or mga sheep mga KK5 kung mo ginalaygayan sang karnero nga magkadto sa kung ano bala ang lugar nga pwede sila kakaon, kung diin sila pwede mag bala KK5 Ray magpadamo kaga lugar kung sa diin nga ginatatap kagid sang maayo ka K5 Ray. So kita ang example is kita ang mga sheep sang aton nga Ginoo nga kita ang iya ginatatap ginalaygayan o kun ginabantayan. Yes, ginabantayan padulong sa ginapakaon, yes, ginalagaan, ginasagod. So botsilingon kung ikrip ko ikaw bi sheep no sa atong sining mga K5 no masiling mo nga may ara ikaw sang loyalty, may ara ikaw sang amo no ginaamuhan sa atong sining mga K5 pres man lang sa magsagod ka sa mga ido no kita mong ido mo very loyal gid sa imo kay permi mo ginapakaon, permi mo nasagod, napaliguan, etc. ginabantayan, ginatagaan sang shelter no sa atong sining mga K5. The same thing ang mensahe sang Ginoo kay K5 Weng no nga bilang isa ka anak sang Dios dapat hindi mo man sa pagkalimtan kay tungod nga ginabantayan gina-providean niya ikaw permi sang imo nga mga kinanglanon kay K5 Weng Senyeres. So ang balimam ning ilumbas Psalms chapter 100 verse 3 hindi pagkalimte ang Ginoo ginhimo niya kita kay iya kita nga tawo kag iya mga karnero. Ora ang hambal ni sang sabihan sang aton sini nga
Ginoong Subo nga aga ka K5 Weng. So it reminds us that we all the things that we do diri sa kalibutan, no, dapat ga-glorify, kaga-praise sa aton sini mahal nga makako. Ka K5 Weng? Yes. Sige, salamat yun ka K5 Weng sa imo sini nga kay sabihan kag sa imo sini nga weather update subong nga aga. Ang ini nga update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa News Center, ini si K5 Wayne 02 Senyeras para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 ang kita, K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka K5 sa ato sini nga pagpangalaga dala 5:01 na sa kaagahon. Sa pagbalik naton kaunta mga detalye na sa aton sini mga balita upod ang aton sini nga patrol with ka K5 Karen Barilla. Kag pila naton sini ka mga update kag report follow-up reports ang aton sini mga unit field reporters nga natipon sa sulod sang 24 oras. Mga balita international kag national aton masini nga pagatalakayan. Kag karon ang aton sini nga network tandem with K5 Western Visayas. Magabalik ang Balitang K5 sa Umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Alluring, charming, captivating, enchanting, and irritating. This is the Best K5 Pageant 2025. Apat katuig sang kampyon nga serbisyo publiko. Apat katuig sang kampyon nga musika kag kalingawan. Apat katuig sang kampyon nga panindugan sa paghatag sang madasi, insakto kag patas nga pagbalita. K5 News FM 88.7 Iloilo. Fantastic 4 years of service, living the mission with boldness and purpose. The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This is nature's quest. 5 elemental stones, born of the earth's purest forces. Earth, water, fire, air, life. Scattered across distant realms. You must collect the 5 stones and restore harmony to the earth. You must unite. You must endure. You are the Scavengers. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala
sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 sa Balitang K5 sa Umaga, alas 5:07 sa aga. Welcome back sa ito sa pagpangalagad mga ka-K5 sa Balitang K5 sa Umaga. Ang aton sining oras, ang ginadulong sa ito sa mga produkto ni Dr. Ramil Itangoy. Mga produkto nga sarangid makabulig sa aton sining kayong lawas, ang Klinika DTX 500 Food Supplement. Ang Klinika DTX 500 mga ka-K5 mo ini sa Ampalaya Extract kag sa sugar cane extract kung halin sa panit sang tubo. Ang mga mapait kabahin mga ka-K5 gin-extract gin-kuha kag ginhimo nga kapsula ni Dr. Ramil Itangoy. Kabalo kita nga ang tanan nga mga mapait mga ka-K5 ang bulonggid sa diabetes. Kag nagapanami kag nagapanubo sang aton sining blood pressure. Sa pag-inom mo sang Klinika DTX 500 mga ka-K5, ginapanami sining blood circulation sa aton sining lawas, ginalimpyuhan, ginakakas ang mga toxins sa konhigko sa aton sining lawas mga ka-K5. Ang pag-inom sa Klinika DTX 500 Food Supplement ang nagapatay kag nagaaway sa mga free radicals nga mo naman nagaguba sa aton sining selula sa aton sining lawas. Ang mga free radicals mga ka-K5 tuga ini sa mga oxidative stress, no, sa grabe nga stress naton sa pang-adlaw-adlaw nga tanan, and at the same time sa mga balatian nga aton sini ginasuprihar. Kay gani para mangin healthy kag malayo kita sa mga balatian kasubong sang diabetes, hypertension o kon high blood, mag-inom sang Klinika DTX 500 Food Supplement mga ka-K5. Ini ang manggaranon sa ginatawag naton nga antioxidants. Di superior antioxidants among nagapagwa, nagakakas sa mga toxins sa aton sining lawas o kon ining mga higgo sa aton nga lawas mga ka-K5. Adlaw-adlaw ng pag-inom sang Klinika DTX 500 Food Supplement kag barisan mo ini sang Mighty C, the alkaline-based vitamin C para sa stronger nga immune system. Mag-inom sang Mighty C. Pwede gid sa aton sining mga kabataan, kay may ara makita nga Mighty C syrup para sa aton sining mga kids. Kay gani mga ka-K5 magbakal sang Klinika DTX 500 kag Mighty C.
sa mga product center sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga napahamtang sa Pasig City Branch dira sa may poblasyon Ilabod, Pasig City tupad sang Arthur Shoes, no? Na kung magbakal ka mo sang 500 pesos worth sang aton sining supplement sa mga produkto ni Dr. Amil Itang Uy, sarang kamo makapasakop sa Suki Ayuda Promo nga makadaog sang 10,000, 5,000, 3,000 pesos kag libre nga mga produkto. Sa may Cosmart Kalinog, available man ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. Kag diri sa may Haro Branch, diri sa may kilid sang St. Robert's International College, napahamtang ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa may Miagaw naman mga ka-K5, dira sa may Orby Street Miagaw, tupad sang MCR Agriventure. Available ini sa mga butika din man kamong abahin sang inyo sining lugar. Pero mabakal sa pinakabarato kag reasonable nga presyo kag may free nga check-up pa kung gusto mo magpa-check up sa mga product center naton nga ginpanglawag. Gani mga ka-K5, ano pang ginulat nyo? Ipabilin nga healthy ang aton nga lawas, mag-inom sa mga produkto ni Dr. Amil Itang Uy, ang DTX 500 Clinica D3 Bio Mighty C Extend Food Supplement kag magamit sang DTX Beauty Soap para sa imo sinima puti, mahimis kag malayo sa arikis nga kuti. Magamit sang DTX Beauty Soap kumera sang guava, ampalaya kag papaya extract. Atong sini nga mga ka-K5 mga antibacterial nga mga sangkap para sa DTX Beauty Soap. Kung may mga punggod ikaw, gamit ikaw DTX Beauty Soap. Alas 5:11 na mga ka-K5. Paunta na report ni ka-K5 Karen Badilla mga update. Ilabi na gid unahon ta ang update didto sa may tubungan. Kay kahapon nga adlaw mga ka-K5 formal na nga gindulong sang pamilya Tabanda ang ila sining bata kagang utod nga si Candy Tabanda mga ka-K5. Ining 18 anyos nga senior high school graduate nga ginbiktima sang suspect nga si Aljon Halbuna sang gintalikdan nga Hunyo 17 mga ka-K5. Kung sa diin nasapwan na lang ini nga wala na sang kabuhi sa iya sulod sang iya nga kwarto. Sa aton sini nga mga ka-K5 matapos nga ginhimuslan kag ginpatay sang suspect nga si Aljon Halbuna mga ka-K5. Hibaloon ta ang singgitan sang hustisya sang pamilya kag ang pagdulong sa sining bangkay ni Candy Tabanda sa iya sining lulubngan kahapon nga adlaw. With ka-K5 Karen Badilla. Ka-K5 Karen sa report, please stand by. K5 News FM Kampiyon Report. K5 break gindala na sa iya pinakaulihing nga palahuwayan sa may Tubungan Municipal Cemetery si Candy Tabanda kahapon inisang aga kasi K5 Ray kung mahibaluan alas 8 sang kahapon sang aga naghalin ni ang pamilya dito sa ilang puluyan kung sa dintig gindala ang lungon ni Candy sa may St. Anthony Abot Parish Church dito sa Banwasang Tubungan para ya sa iyang lubong ka-K5 Ray. So kahapon madamo sa mga tawo ang nagtambong sa lubong ni Candy kung sa diin ang tanan sini nga mga classmates sang senior high school siya, ang iyang mga manunudlo ara man ka-K5 Ray no, ang iyang mga abyan man ag sila ka mga residente sa barangay Ingay kag ang ilang mga himata ka-K5 Ray ara man dito kahapon sa iyang lubong. So kahapon ang tumani ka emotional ang iyang pamilya, especially ang iyang nanay nga si Ma'am Fe kung sa diin na lipungan pa ini ka-K5 Ray dito sa may patio samtang ginabindisyonan ni ang lungon ni Candy Tabanda antes igulo sa iyang pansyon ka-K5 Ray. So sang ni ginapangadian sang pare ang lungon or ang ining bangkay ni Candy sa katapusan ka-K5 Ray no, ang iyang nanay nagagrabe ang hilibion, may gina-mention siya ka-K5 Ray pero hindi na ni maintindihan kung ano ang mga ginapanghamban niya bangod man kay ti nagasamo ka-K5 Ray nagahamban siya then nagawawaw or nagagrabe ang hilibion ka-K5 Ray. Pero according sa iyang utod sa ikaduha niya nga magulang nga babayi nga si Ma'am Isabel nga hindi gid sila maguntat
nagsulat ka kay Ray sa pagpakigbato para makuha gid ang whole nga justice para sa kay Candy Tabanda kay kung mahibaloan ka kay Ray. Although nga ara na sa prosecutor's office ang kaso nga rape with homicide batok sa kay Aljun Halbuna, pero sunod sa kay Ma'am Isabel wala pa sang final verdict ka kay Ray, no, batok sa suspect. Amo na nga nagahingyo ang or nagapanawagan ang pamilya Tabanda nga padayon, no, sa pagpangamuyo para ni sa kalag ni Candy nga mangin matawhay man bala ka kay Ray kiti ang suno sa pamilya niya. Ang sa ina nga pang-igaron ni Candy, damo pa siya sang handom kung tani nga malabot para sa iya nga kabuhi, pero hindi niya na malabot kay bangod ni sa natabo sa iya nga ginpatay siya kag ginabusuhan sexual ni Halbuna ka kay Ray. Kahapon dito sa may Tubungan Municipal Police Station naglabay ni ang kumpanyar ka kay Ray sa likod, no, sang istasyon. Ti ang presuhan dira man na hamtang nakit-an man mismo ni Halbuna ang kumpanyar ti kung sa diin suno man sa iya nga nagsakit man kuno ang iya nga dughan ka kay Ray sa nakit-an niya nga ang lungon or ang bangkay ni Candy ginadulong na pagadto ya sa pansyon ka kay Ray kag suno ka sa iya nga nakonsensya gid siya sa ginhimo niya, pero suno naman sa pamilya especially sa mga magulang nga why sila labot kung nakonsensya si Aljun Halbuna kay hindi niya na mabalik ka kay Ray ang kabuhi sang ila nga manghod kiti ginpatay niya ni kag ginhimuslan samtang iyara siya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon kag nakasyabu pa siya sang ato yang nga mga tinion sang ginhimo ang krimen ka kay Ray. So miyara kita dira sang video sa pamilya, no, especially sa Iloy ka kay Ray nga grabe gid ang kasakit nga ginbatyag kag hilidion samtang kumbaga nagapamamaalam sila sa kay Candy Tabanda antes ni siya igulo sa iyang pansyon or lulubngan ka kay Ray. Sige, ipamatian tabi ang video sa sining pamilya sa ulihi nila nga pag dumdum kag lantaw pagsiding sa itsura ni Candy Tabanda. Iloy sa Santo San Diyos, sigang po kami. After itapos kami sa mga pinalagyan, isulit sa mga pagbabae pa. O Diyos, kayo gila po kami sa ibubog kong anak. Pinagay siya, kinabuhi mo tayong kapagkabalo. Nagabo ka lang kapamalando kami sa iyo sa mga santos na misteryo. Kamasunod kami ang saagid sa asaman. Kung at sa Kristo, imo na, kami Ginoo. Amen. Sa ngalan sa may sa napasisip. Antes naton ipahamtang ang atong ukod nga si Candy sa iya katapusan na palahuayan. Aton pagabindisyonan ang doog sa iya palahuayan. Ang god nga sa ulihi, upod kay Kristo sa mabanhaw man. Ang Iloy ni Candy Tabanda kay 5 Karen, no? Amo giniyang upod ya sa ila nga balay, upod ang iya sini nga isa ka magulang, no? So masakit ni para sa Iloy nga ti adlaw-adlaw nga ara sila sa isa ka balay, nagakilita ay, nagaupod kaon, nga ti all of the sudden amo ning natabo sa iya sini nga bata kag ti hindi na makitaan ang everyday nga routine sang iya sini nga agot nga bata kay 5 Karen Badilla sila nga puluyan. That is why nga ti masakit kag gina-imagine naton ang emosyon, no, para sa isa ka Iloy. Hindi lang para sa Iloy kundi sa bilog nga pamilya ka kay 5 Karen Badilla, but then ining hambal tagani ang Iloy, no, sa tanan ti sagid ang memories bala nga fresh kiti nakaistoryahanay sila antes matabo ang pagpatay kay Candy Tabanda, no. June 16 nakaupod pa sila kaon, naglingaw-lingaw pa sila, nagdugsing-dugsing pa sila nga duha, no. Ti pagka June 17 sang kagahon amo tong natabo siya sini nga bata kay 5 Karen. Tiyan mo na ang kahapon dito, may gina-mention siya, ang doon na diyan, tato ka kay Ray sa gin-mention, yang palangga, yung gini ang iya agot nga bata, at may ginambarman siya, nga lakat siya sang tayuyon ka kay Ray, no, kag hindi na mamroblema, kay sila ang bahala, dire ka kay Ray, nga makuha ang hustisya, nga para mahatag mani sa ang hustisya sa kay Candy Tabanda. Ang iya nga amay ka kay Ray, nga si Sir Rene Tabanda,
nag-mention man ni siya, say man sa ginambal sang nanay, nga lakat na siya sang dire-diretso, at hindi na magbalik ka kay 5 Ray, kay ti bisan amuning natabo, ang pagpalangga nila sa iya agot nga bata, hindi gid madula, kagka mo man na ang ginapangayo sang ginikanan, nga makuha gid ang whole nga justice, para ya sa kay Candy Tabanda ka kay 5 Ray. Kagti, dumatawhay man ni ang paglakat ni Candy Tabanda kay 5 Karen kati anti saya malubong madasig nga nasulbar ang kaso kag natagaan sang hustisya ang iya sini kamatayon, no? Pero syempre ginahambatan ni nga justice serve na ining kaso kay ti sa aton sini nga mga ka-K5 ka rin mabugat mo nag-ako ang suspect. So may testimonya, may sworn affidavit ang suspect, nag-ako sa ginako ya kuno ginubraya, ginsaysaya kuno ginubraya, ti ginahulat dumalang ni ang proseso sang hearing sang kaso kag ang pagpamatbat no sang korte sa ginobra sini nga krimen ni Aljon Halbuna. Pero kung ginalantaw naton nga kung mapriso gid siya, no? Sa aton sining ka-K5 Karen kay Tisubong ara sa nakadetenda sa Tubungan Municipal Police Station, and hopefully pag nagdalaga ng kaso kag mapamatbatan sa sang iya sini nga ginobra, mas madugangan pagid ang sentensya ka-K5 Karen. Yes, so tiyan muna sa subong ka kay 5 Ray, ang according man sa kay Ma'am Isabel sa pag-coordinate nila sa kapulisan dito sa Tubungan, nga may pila pagid sila no ka mga test result nga ginahulat ka kay 5 Ray para sa dugang pagid nga ebidensya ni batok sa kay Aljon Halbuna para mas mangin mapakon pagid ka kay 5 Ray ang ila ni nga pagpakigbato para hindi na gid no makagwa sa presuhan ining suspect ka kay 5 Ray nga nagpatay sa ila yang manghod nga si Candy Tabanda ka kay 5 Ray. Kag according man sa ila dati sa Hulyo sa is or July 6 ka kay 5 Ray na talana na ni sila magabalik sa Pungsod, New Zealand ka kay 5 Ray. Sige. Salamat kid ka K5 Karen Badilla sa imo sining report subong aga. Din ang inyo sining location? Ari kita diri subong sa La Paz ka kay 5 Ray kag sa paglibot-libot naton dira sa Haro mala ang dalanon pero say man no sa Mandurriao kag sa Molo ka kay 5 Ray pero paglabot diri sa may distrito sa La Paz hasta diri sa may city proper mahulodanlog ang apon nya nga dalanon ka kay 5 Ray o ay man kita nakabatsan posible nga base nagtupa niyang pag-ulan nya ka ina pagid no sang kaagahon ka kay 5 Ray. Sige. Salamat gid kay K5 Karen sa imo sining gindulong report subong aga diri sa balitang K5 sa umaga. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Oy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Ramilo Palek, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Good morning gid kay Sir Botch Aliperio nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagan sa bunga aga Dino Takayon Deloria dapat na kay Aljon Halbuna utdan. Utdan sang ano. Peter Ladrido, good morning ka K5 Ray. God bless you and to your program. Ari naman ang mga gwardiya sa Iloilo City National High School nga always good sir nakapamati sa K5 News FM. Patamyaw lang ko kay Sir Watwat, Sir Planto, Sir Romel, Sir Lowy, Sir Kenneth, Sir Alex kag kay Ma'am Monica nga nagapamati gid always sa K5 News FM sa mga security guards ang Iloilo City National High School. Good morning gid Sir Peter Ladino. Salamat gid sa pagpamati kay Ma'am Maika May Benedicto dira sa Pasig City, kay Sir Kim Panes, kay Ma'am Bibing Bibien Pagtulunan,
sa mga taga-Pasig kag San Enrique chapter, kay Sir Hinrod Herogalo sang Buenavista Guimaras, sa may Purok Kiling kag Purok Masagana sa Daragan Buenavista Guimaras, nagapamatigid si Nanay Jenna, Nini Welma Chiwel, Hinilin Charis Carl Genrod. Aga pa kami ka kay Ray. Always kami nagabantay sa imo. Salamat gid ha. Salamat gid Mama Rebel Pareñas. Good morning. Mga listeners nato nga nakatutok always sa K5 News FM Iloilo. Kag kay Ma'am Erlina Tilerma Goles, upod sa kay Sir Noel Goles, na nagapamatigid sa Telecom Barangay Quintin Salasaro. Na always good, wala punaw, always present, wala sang absent. Alas 5:24 mga ka-K5 mga oras sa aton sila nga pagpangalagad, mag-inom sang Klinika D3 Bio. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Sa mga ubo, trangkaso, sipon, hilanat, inan na sang D3 Bio. Kung gusto mo mag-ayaw, mag D3 Bio. May vitamin D3 mga ka-K5 kag extra virgin coconut oil. Vitamin D3 nga nagapabaskog sa metabolismo sa aton sining lawas kag extra virgin coconut oil. Nga may ara sang antiviral, antibacterial kag antiparasite, antifungal properties. Ang tanan nga mga kagaw, bacterial infections kag viral infections katugas ang virus. Ang saranggid nga makakas mapatay sang Klinika D3 Bio. Kay gani kung may mga ilan natubo sipon kamo laban-laban, kung hindi bacterial infection, viral infection, subong uso ang monkeypox, wala na ya kaso. Basta mag-inom sang D3 Bio. Available man na sa mga product center naton mga ka-K5 ha, ang Klinika D3 Bio ni Dr. Ramil Itang Uy. Alas 5:25 ko ang reporter kay K5 Aaron Ripuyo, may babayi nga nagtabok sa dalan na bungguan dira sa may haroho. Sa aton sini nga mga ka-K5 anong natabo? Ka-K5 Aaron Ripuyo sa report, please go ahead. Ka-K5 Ray, na bungguan ang babayi nga nagatabok sa danan sa Barangay Quintin Salasaro, Iloilo City pasado alas 9 ng gabi, Hunyo 30. Base sa pagmungsisa sa K5 News Team, papulit na kuntani si alias Jonah, 39 anyos, ang nagatabok sa dalan. Samtang halin sa tabok suba si alias Ethan, 35 anyos, ang driver sa motorsiklo kag pakato na kuntani sa takas haro. Pahayag ni Ethan kay K5 Ray, ang kasini ang iyang pakaisa, nakita sini nga si Jonah ang nagatabok pero sa naga-urong sulong. Nakatabok na si Jonah pero liwat siya nga nagbalik kay K5 Ray rason sang aksidente. Minor nga pilas ang naangko ni Jonah kag ang angkas ni Ethan kay K5 Ray. Kag sila ang mag-areglohanay sa matapos ang aksidente. Kag ini nga balita nadulunggit sang kaluwan sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C sa ranggit nga nakapabaskog sa aton nga immune system kag nagapahilway sa aton nga lawas sa posible mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Oras mga ka-K5 5:27 sa aga. Salamat gid ka K5 Aaron Refoyo. Naluan ta report sang aton sining intern reporter with ka-K5 Maria Ella Latosa, bangkay sang lalaki nga nasapuan malapit sa sapa sa banwas sang Tigbawan, natalana nga ipadalom sa autopsy mga ka-K5. Sa report ni ka-K5 intern reporter Maria Ella Latosa. Natalana ang ipadalom sa autopsy ang bangkay ni Robert Garcia, 45 anyos, residente sang barangay Danao Tigbawan, Iloilo, nga nasapuan patay malapit sa sapa nga sakop sang barangay Bugasungan sa nasambit nga banwa pasado alas 8 kainas ang aga, Hunyo 30. Ka-K5 Ray, sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Alfred Mansoy, officer in charge sang Tigbawan Municipal Police Station, ginpahayag sini nga may hanog ini sa iya liog nga hindi pa matumod kung tugas sang sumbag o kon kuga. Base sa ilaw witness nga pakaisa sang biktima, ginsapote ini sang 8 ka mga kalalakihan sa namatyan kag sang nakapuli na sila nabudlayan na ini sa paginhawa kag masakit ang liog na sini. Ginbilin ini sang iya pakaisa ka K5 Ray sa porosyon sa diin siya nasapuan kag nagpangayo sang bulig apang aga na inigin pangita sa rason nga hindi ini matultulan sang pakaisa nga iya nakaupod. Pahayag pa ni Mansoy sa karon hindi pa matumod ang ginkamatay sang biktima samtang wala pa sang autopsy result. Ginpanginwala naman sa mga tawo sa namatyan ang aligasyon nga pagpangsapote sa diin base sa ila, nagpabati-bati ang biktima, may komosyon nga natabo apang wala ini napatupuan.
Sa karon, yara sa kustodiya sa Tibawan MPS ang duha ka positibo nga gintudlo sang pakaisa nga nagpatupa sa biktima. Ka K5 Ray, yari ang interview kay Police Captain Alfred Mansoy angot sa nasambit nga krimen. Na-receive na mo na yung report, mga 8. Isang alas 10, ato sila sa may namatyanon sa Bugasungan. May magbinaisay dito ka kumusyon nga natabo. Kagang alleged sang aton witness. Ang mismo pa kaisama ni Robert. Amo man naghatag sa aton sang testimonya nga nasa putihan siya dito sa namatyan. And then papuli sila. After papuli sila, upod dyan ay ginagubayan ng iya pa kaisa. After sang sige na sila lakat, kaya tilayo pang iya balay mo. Dito, ginbili niya siya dito, namuno, nag-ambalang iya nga, nag-ambalang biktima nga hindi na sa ginawa, dumapatay siya. Tumuto sa ulit, tingala na sa kabugat. Wala na sa ginawa, ginbili niya na lang dito, kanagpuli siya, mayo sa ulig. Ini si K5 intern Maria Ella Latoza para sa Kampiyon nga Balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Oras mga ka-K5 5:30 na sa aga. Salamat gid sa Kampiyon nga report sang aton sini nga K5 intern reporter Maria Ella Latosa. Why sa sang picture ka K5 Paul? Si intern reporter, no? Ipakita ta sa sunod ang ilang mga reporter kay mamo kanugon sang katahom kagagwapa ni K5 intern Maria Ella Latosa. Sabi ang iya sini nga report, ha? Very good. Sa aton sini nga mga ka-K5, oras alas 5:30, oras na para mag-inom sang Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa, kag Pre-Bio Coffee. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Ang oras natin mga ka-K5, sa aton sini nga pagpangalagad, alas 5:31. Ang Department of Foreign Affairs kon DFA kagabi nagpagwa sang pronouncement mga ka-K5 nga ginpaidalom o kon ginpanubo ang alert level didto sa may Israel. From alert level 3 ginpanubo ini sa alert level 2, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kagin order ang voluntary repatriation. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag restriction of base didto sa may pungsod Israel. Ang Department of Foreign Affairs sa aton sini nga mga ka-K5 ang naga-closely monitor sa sitwasyon sa pila ka mga region dito sa pungsod Israel. Mga ka-K5 agod nga titutukan man ang kahimpangan sang aton sini nga mga Pinoy OFWs nga ara dito sa may pungsod Israel sa matapos ining gera kag disaster nga gimbilin mga ka-K5 sang sining wala tuo nga bastanay sang ballistic missile, no, sang Iran kag Israel sang gintalikdan nga mga sinimana sa aton sining mga ka-K5 after the ceasefire nga gin order sang magpanig nga nasyon sa aton sining mga ka-K5 siging panubo sa alert level number 2 ang ining tensyon nga nagakatabo dito sa Israel. Sabay pa nga magtayo yun ini kag maguntat na ining gera dito kay sa nasiling tana kadamo sa mga nagakaapektuhan, especially pag may gera sa Middle East. Inyo na gid ining tawag ni no nga panumdumon kag always ninyo nga i-bear sa inyo sining mind nga pag may gera sa Middle East, nagasaka ang presyo sang gasolina o kon sang petrolyo. Sa aton sini nga mga ka-K5. Amo ning budlay kati economically nagakapektuhan kita, and at the same time ang mga civilian inosente nagakapektuhan man sa aton sini nga mga ka-K5. Ang mga cancellations of flights, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, ang trabaho sang aton mga overseas Filipino workers abroad apektado man sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Amo na kabudlay pag may gera sa kalibutan, no?
sa aton sini nga mga ka-K5. Sir Remisyo Tahala Senior, nagapamatig yapon kami ka K5 Ray Umalay, kanagalantaw sa imo nga live diri sa Uton, Iloilo. Salamat kid Pastor Remisyo Tahala, kay Sir Felix Singson, always gid nga nakatutok, kay Sir Maki, o kung kay Ma'am Maki Hinobeba. Ma'am Maki, good morning! No, dira sa may barangay Pitugon always gid nga nakatutok sa balitang K5 sa umaga. Salamat gid sa mga nagapamati kag nakatutok gid. Counter report ni ka K5 Alex Escalante kay kahapon formal na nga nagparumpa ang aton sini nga mga opisyales sa probinsya sa pagpanguna ni Governor Arthur Defensores Jr. sa aton sini nga mga ka-K5 bilang newly o kon re-elected governor kag ang newly elected vice governor nga si Vice Governor Lian Diboque ging administer ni Department of Budget Management Secretary Amena Pangandaman ang pag-administer sa sining mga bag-o naman nga daog nga mga opisyales sa sining bag-o lang tapos nga midterm election. Ka-K5 Alex Escalante sa report, please go ahead. Ginpangunahan ni Department of Budget and Management o kon DBM Secretary Amena Pangandaman ang tingob nga pagsumpa sa mga opisyales sang Iloilo Province sang kahapon nga adlaw inang ginhiwat sa Grand Sing Hotel diri sa siyudad sa Iloilo sa diin nagtipon ang mga alkalde kag mga vice-alkalde sa 43 tanan ka mga local government unit sa probinsya sang Iloilo nga nagdaog sa ginhiwat nga 2025 midterm elections. Ang oath-taking ceremony ang ginpangunahan man ni Iloilo Governor Arthur Defensores Jr. kag ni Vice Governor Nathalie Ann Diboque. Magluwas sa mga vice-alkalde kag mga alkalde sa probinsya sang Iloilo kag kay Iloilo Governor Arthur Defensores Jr. nagsumpa man ang mga miyembro sang sangguniang panlalawigan ng Iloilo kag ang apat ka mga kongresista nga sanday 1st District Congresswoman Janet Garin, 2nd District Congresswoman-elect Cathy Gariseta, 3rd District Congressman Lawrence Defensor, 4th District Congressman Ferdinand Biron, kag Uswag Ilonggo Porte List Representative Congressman James Jojo Ang. Nahibaluan nga antes ang seremonya nga gihiwat anay sang isa ka Thanksgiving Mass antes nga magpormal nga magpanumpa ang mga opisyales sa probinsya. Former Governor Arthur R. Defensor Sr. and wife Mrs. Cosette Defensor, members of the House of Representatives, Congressman Janet Garin, Congressman-elect Cathy Gariseta, si DBM Secretary Amena Pangandaman. Ang ining balitang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Tinisika K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Salamat kay K5 Alex Escalante kahapon man una man o kung labing una man nga adlaw sa pagpungko bilang mayor ni Mayor-elect Raisa Treñas sa aton sini nga mga ka-K5 kag ginapromisa sini nga always bukas ang opisina sang mayora sa Iloilo City Hall. Sa report ni ka-K5 Jenny Kauyunan. K5 Ray ginpahayag ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga ipatuman si K5 Ray ang open door policy ukon bukas ang iya opisina sa mga empleyado kag tanan nga luyag magpangayo isang bulig sa opisina sang alkade. Suno kay Raisa ka K5 Ray, pareho sang tinalikdan nga administrasyon bukas gid ang iya opisina bangod indi ni luyag ka K5 Ray nga mayara sang tawo nga nagahulat sa iya sang madugay. Apang ka K5 Ray ginhingi lamang sang natungdan nga apisar sang open door policy niya, hatagan man siya sang tion nga makakaon bisan 15 minutos lamang ka K5 Ray. Luyag man sang alkalde nga ipalabot ang suporta kag pagsalig niya sa tanan nga empleyado sang Iloilo City Hall sa pagpungko sini bilang bag-o nga alkalde sang Iloilo City.
Yari bala ka kay Favre, pamatian naton ang kabahin sa pahayag ni Mayor Raisa Tranyasa. This administration will lead with compassion, respect, and integrity. And I will make sure that every one of you will feel it every single day. Kung ano man ang inyong mga kinahanglan, just like the previous administration, the city mayor's office will have an open door policy for everyone kung anong inyong mga kinahanglan. Sana akong pakayoon. Papanyagahon naman ako. Kasi magdagpo ka mong panyaga. Nalayo, sa ako niya na andan, hindi ko sa ulan sa sagwa. So kung lunchtime is kami tawaga, inituwaan ko ginapos ko kayo di ako kasako pagpahulay sa tao. Nabatian kay Favre ang kabahin sang pahayag ni Mayor Raisa Tranyasa. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City. Inisi ka K5, Jenny kauyuna na para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Alas 5:40 sa aga sa aton sining pagpangalagad mga ka K5 sa aton sining mga kuturan. Salamat kay sa report ka K5 Jenny kauyunan sa umunang promesa ni elected Mayor Raisa Tranyas nga sa tanan nga mga pumuluyo sa siyudad Iloilo nga nagakadto sa may Iloilo City Hall, no, bukas gid ang opisina sang alkalde, no, nga mag-entertinar sa kag magpangayo sang bulig. Pero to ambal ni isa lang tong pangayo ni Mayor nga papapanyagahan nyo man sa kuno, kay basin din na sa kapanyaga. Entertain sa mga nagapangayo sang bulig. So dali lang. Do may nakabutang na kisangan no lunch break policy mo. Kahapon labing una nga adlaw sa pagpungko, no, kag pag-assume sa office ni Mayor Raisa Tranyas. Imbuslan sining iya sini amay nga si Mayor Jerry Tranyas, no, sa pagka-alkalde sa siyudad sa Iloilo. Kung hindi kita magsala, the first nga babayi na nagpungko bilang mayor sa siyudad sang Iloilo. Alas 5:42 sa aga oras sa aton sini nga pagpangalagad, ara nang aton sini nga K5 Western Visaya, no, sa aton sini nga mga ka K5, no, lihog ko kay sa ila ka K5 Poldihada na paluap, no, kay ti alas 5:42 na sa aton sini nga mga ka K5. Sinaida Kao Manika nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa umaga. Ara nang aton sini nga K5 Western Visayas, kompleto Ricardos na ang aton sini nga mga gwapohon nga mga anchorman sang Balitang K5 sa bilog nga isla sang Panay kag Negros Occidental. I-check i-check na to ng ila sini nga signal, ang ila sini nga sa sitwasyon. Unahon tanay ang mga lapaw na sa kalendaryo nga edad sang mga angkorman sa Bacolod kag Negros. Anong nga gwapohon man ay batunan nyo lang away na yung edad yung sa kalendaryo. Good morning gid Papang Babes kag Papang Bert. Ako unta nga wala nang edad sa kalendaryo ka K5 Babes. Ikaw yaha pinagusto ka na nawa ka kabalo nga official ka na nagpungko, balbalon ka din namon. Ang mga gwapohon nga istoryaya do ka common na ya. Pero okay man na ya kay. Matunon tan lang ka matuoran. Nagwa na gid man ta sa kalendaryo. Ay, ang inyo nga edad nagwa sa kalendaryo pero ay pa nagwa sa numero sang 658 sa loto. Hosto! Sige. Mailangan kay kami, mailangan kay naka-DTX 500 kami, naka-D3 bayon, naka-Power Trio. Mintinado nga mon nga health. Health. Abi ko nga itsura. Alam ba na tanan na? Bakayo, Sir Ian! Gabi, humble ba? Dala na tanan na.
Hambol ha. Oh, sige. Kayo ay sa iluhan taman ng power duo dira sa may probinsya Itantiki, no? Kung kamo ano na manog tawag din dito kumbaga do mga ganit na kamo. Oh, ariya mga pulopreska pa ni sila, mamuti amo ni sila ang mga kilabot sang mga kulihaya kag kilabot sang mga laon sa Antique. Melmar de la Cruz kag Nestor na Palingga. Amo kaya ginakulbaan ko kada Martes sa mga pakulo ni AM Ray mo. Pero hindi ko magpati, partner, nga lampas ron sa kalendaryo si Daddy Babes kag si Robert. Kaigo para sanda kung i-combine mo mga numero sa kalendaryo ang ano bulan. Oh, sunod pa sa good morning na kamay TC kami kag DTX pa Coffee Mix. Nawa niya lang na. Morning sir. Congratulations sa liwat. Murang idolo ko kita na si Sir AM K5 Melmar K5 Western Visayas. Back to you Sir AM. Salamat kid sa inyo nga duha, no? Sa iluhan ta naman ang aton sining counterpart dira sa may Kalibo, no? Ang aton sining good gentleman sa Kalibo, Sir Michael Celorio. Good morning. Sir AM, good morning. Session is now called to order. Sa taga Bacolod, bisan lampas sa kalendaryo, may bingo card pa man. Silusyon. Nakadite kita, nakaditribayo. Balik sa imo, Sir AM. Grabe mga tiraday mo ba? Kung ganito, 658 lang sa loto. Mo ya, kalin ano ni, bingo card pag hindi mo, tiwagin paspaslo na. Oh. Sa aton sinin nga magkakakipay. Oh, sige, order, no? Subong nga aga, no? Check attendance kita. Bacolod present, Antique present, Kalibo present, and the good gentleman from Rojas City Capiz, way kabayan kuryente, no? Wala sang internet. Absent si K5 Julito Borda. Unahon ta mga balita da sa Bacolod kag Negros, Papang Babes. Dire sa amon sa siyudad sa Bacolod, mga ka-K5, kaluluoy man niya. Pero dapat insindihon, kaya man tayo subong niya ang ining 80 tanan ka mga persona nga nagbiya sa evacuation center. Why naging zero makaagwanta ni? Man kabalo ka kung ang mga nisisidad, kung kinahanglanom sa lawas mo, lagyo kay ano pang mo da kay why ka to privacy. So ginpahayag ni John Diazes, ang DRRM head mga kaiwag sa La Castellana, nakapin sa 80 ka persona ang nagbiya sa evacuation center sa La Castellana Senior High School, mga kakibay. Why pa kuno na nagpabalo, naglayas lang sang sekreto, nagtransfer mga ka-K5 sa lugar. So nakawaan sang video ang nagpalagyo sa mga evacuees sa diin, nagsakay sa mga ini sa truck, ang mga ini sa truck, kag ginapatihan nga mato-mato lamang kagwala sang pahanugot sa MDRRMO. Sa iban pa nga balita, K5 Western Visayas, gintulok niya ako, nagsakit ang akon tiyan, gintulok niya ako, gamudlo ang iya mata, sa akon pagpati, aswang siya, tiniro ko siya, patay. Amo ining hambal sang sospek, sang naglabay sa tiyanggi, nga ginpamudluan sang mata, nagsakit kuno pagid ang iya tiyan, gintiro niya, patay, natabo diri sa syudad sang Bacolod, kag sang ulihi, ginusisa siya, nagapati gid siya nga aswang ang gintiro niya. Kag gin-search sang iya nga balay, pinaagi sa search warrant, na-recover ang 4 ka sachet sang shabu, kag ang armas luthang subong detain sa pirisuhan. Hindi gali ang biktima ya aswang, kundi siyang aswang. Aswang sa shabu. Ama na mga balita naman tayo kay K5 Ray Omalay, EM. Salamat kid ka-K5 Babes kag sa nagamudlo nga mata ni ka-K5 Roberta Pacardo. May palagas ng kusinyo ang bal ni Kagawad Castor Patrimonyo sang barangay Kagikikan Pututan. Bisan lapaw na sa kalendaryong edad nyo, importante hindi madula ang inyong kagwapo. Aba? Plus extend. Sa iluhan ta balita. Salamat Kagawad Dipinsahan mo gid kami Kagawad, no? Sa iluhan ta balita sa Antique with ka-K5 Melmar kag ka-K5 Nestor.
Thank you again, Sir AM. Sa probinsya kang Antique, formal rin kahapon nga nagpungko ang mga opisyal regas probinsya matapos ang ginpatigayon nga oath-taking and inauguration sa Ibilio B. Javier Freedom Park, no? Pero ang talalupang doon kay 5 Western Visayas kay Riga matuod si Senator Loren Ligarda sa diinta ng guest of honor kag administrating officer sa diyang oath-taking. Presente si Congressman A.A. Ligarda, Governor Paulo Javier, Congressman Jojo Ang kang Uswag Ilonggo party list kag pira ka mga local officials, pero si Vice Governor Ginny Biblim Reyes ang no-show, no, sa nasambit nga oath-taking, as well as ang mga opisyal kang Banwa kang Kaluya K5 Western Visayas kag sa nasambit man nga pagtiriripon sa mensahe ni Congressman Jojo Ang Blakang Uswag Ilonggo party list, ambal na raw ay kuno ang Amon Plaza dyan, EBJ Freedom Park, no, kabangdanan nga punduhan kuno dyan ni Senator Loren Ligarda. Samtang kadungan sa inaugurasyon kahapon, while nagaprepararang mga Antiqueño sa inaugurasyon, may sunog nga nagluntad sa may Banwa kaninii. No, isa ra ka balay ang gintupok kang kalayo dito sa may Banwa kang anini pasado las 8 kapon kang aga. Maswerte kay tiwararan gali dya ginatiniran, ginahimo na lang storage box kuno, tiwarat may casualty. Pero ang mga kagamitan kag mga nakasulod dito sa mga balay, nagabalor tanan kang 11,000 ang diyang halit kang sunog. Sa investigasyon kang Bureau of Fire Protection sa Banwa kang aninii, nagagawa ginapahayag nga halin sa kuryente, no, ang diyang nagluntad nga sunog sa among Banwa. Amo diyang mga balita sa probinsya kang Antique. Balik kanimo, Honorable A.M. Ray. Salamat gid, the good gentleman of Antique. Sa iluhanta ang mga balita sa probinsya Itkalibo with K5 Michael Celoria. Good morning, K5 Western Visayas kag Negros Island Region. Sa mga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya nga Aklan, kita ka lalaki na dakpan sang 3 ka mga armas lutang kagabi matapos ang impetigan ng buy-bust operation sang amon mga katapos ang kapulisan. 2 ka revolver ang na-recover sa iya kag isa ka kalibre 45 K5 Western Visayas kag isa ka magazine, no, sa pag interview sa K5 News Team kay Argel Saba ang suspect, residente ni sang barangay Hibon sa Banwa sang Nabas. Kinasugid niya ginlaga siya kuno sa mga operatiba kag ginkat amutong natumba sa motorsiklo kag dayon siya nga aresto, pero ginapamalibaran niya kay 5 Western Visayas Negros Island Region, Daddy Babes, si Robert nga iya ang mga na-recover nga mga armas. Na-recover man ang 14,000 nga buy-bust money. Kag sa kampiyon nga balita, mga ka-K5, may international flights nga magadugang diri sa Kalibo International Airport, amo ni ang Tiger Air, mga ka-K5, no? Mag-start na sila July 1, mga ka-K5. Kag sa medyo masubo nga balita, isa ka misis kinbuno sang iya live-in partner o kon mister niya, ongoing pasubong investigation bangod sa selos, mga ka-K5. Masakit ang umibig. Amo na mga balita di sa Banwa sang Kalibo, bilog nga probinsya Aklan. Balik sa imo, Sir AM. Salamat gid ka-K5 Michael Celorio, do preparado gid permi mga background music muna kampiyon na. Alas 5:52 ang oras ato sa nga pagpangalagad. Ang balita di sa may probinsya sang Iloilo, tigindulong na sa ulihi sini nga paluwayan si Candida Banda hapon, no, formal na nga lubong. Grabe ang pagtalangison kag paglibion sang pamilya Tabanda sa sining pagdulong sa pansyon sang ila sining bata nga si Candida Banda ining 18 anyos nga rape kag patay sang sospetsado nga si Aljon Halbuna. Kahapon natingwaan sang K5 News sa Family Ilo nga makuhaan sang reaksyon si Aljon sa sining paglubong, no, sa kay Candida Banda. Ti ang mahambal ni Aljon, sorry po. Hindi ko hungod. Mula nang mambal ni Aljon Halbuna, mga ka-K5, nagapangayo sang pasensya sa pamilya, no? Samtang nagabarikotot to sa sulod sang karsel sang Tubungan Municipal Police Station. So, hustisya nga matutuo na ginapangayo sang pamilya kay ti apisar nga na priso sa Tubungan Municipal Police Station ang sospetsado nga si Aljon Halbuna. Ang para sa pamilya ti way pa matapos ang ila away para sa ila sini nga bata kay ti nagakinanglan pa ini nga maproseso sa korte kag mapamatbatan ang sospek sa iya sinigin obra nga krimen.
Amo na so para mga balita diri sa may probinsya sa Iloilo, may gamay kita nga oras mga parikoy. No, sa aton sini nga mga ka-K5 kadlaw gi ko permi gi ko na namian sa banat mo Sir Michael mo nga hipos-hipos kalang pro mga banat mo terrible man no. May mga bingo card ka pa nga nalalaman ha. Mga bingo card na Sir AM, maabot gid dato sa maabot gid sa ano? Sa ikaw yung mga bingo card na sa letra nga O. Edad ni Babes Gantalaw, kalbo, 70. Nagapati kuya sa kagawad ang kahagi kikan pututan bisan hindi na akong constituent nagapati gid ko sa iya. Kagawad, ikaw lagi damon mga salamat gid sa pag-rescue. Anong mambal mo ka kay 5 ni store na pilanggad o gayom yuhom kagid may gusto ka gid ambal eh. Abi ko, the Honorable Ray Omalay, sir. Abi ko sa letra kang O, tuwad baliskad. Robert Pacardo na, Robert Pacardo. Ano? Extend boy. Amo na yang stoda. Tuwad baliskad, extend boy. Kundi sa itsura. Melmar de la Cruz. Letra sa O, ano tayo? Post na ko gani, bro. Pero mas interesado ko to sa taga Bacolod, do. Kay ti ang nagmudlo to mata na tapos gintiro. Kaya ang kilala ko tana, gintiro tanana yan tis nagmudlo na mata. Hindi to yan, iya to ya siya bo. Ang iya nang imo na ya, ganda yung ginagamit niya. Organic tang imo ya kay 5 Melmar. Grabe no, kilala mo. Gintiro anay, antes ang mudlo ang mata. Excellent na ginagamit. Iya siya bo. Nagmudlo ang mata, antes gintiro. Ayo. Sige, alas 5:56 mga ka-K5, no? 5 present, 1 absent. No? Meeting adjourned, mga ka-K5. Salamat. Salamat ka dililor K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5, alas 5:56 na sa aga sa ato sini nga pagpangalagado. Ito oras kay Tiyempo mga kulturan, magasunod ng pinaka mga public affairs program diri sa kampiyon nga istasyon, ang K5 News FM Iloilo. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Hindi makalipat kabaginom sa mga produkto ni Dr. Amil Itangoy, may TCD Alkaline-Based Vitamin C, DTX 500, D3 Bio, Extend Food Supplement, DTX Beauty Soap, kag Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Salamat ni mga ka-K5 sa inyo sining nga pagupon. Gemma Cristel Sumido, Mambing Space J, Gotoy-Otoy man kadlaw. Amo na yak, sadya. No, importante sadya nga aton siningaga, makakalakadlaw kamo, makalingaw-lingaw kamo, makapamati kamo balita, ano pa? Sa aton sining nga mga ka-K5. Sa pangalan sang serbisyo publiko, sa bugos nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako na inyo kinaanda nalagad ninyo sa kahanginan, kaupod ninyo sa tag sa kaaga. Ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Kaya nagapabilin sa mga tinagang nagasiling, the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.